Ako si Maria Elay Kasinugbuhan. Nagapanamyaw sa inyo nga tanan. Sa maayong adlaw, kabayara mo kamo sa maayong lawas. Mga hurado, tani ako inyo pamatian, sa akon binalaybay. Papabutyag ko ang yari sa akon tagi-pusoon, kag huna-huna. Corona, corona. Gikan sa pusod China, virus nga naglapta sa bilog nga planeta. Kabangdanan, tao nagkabalaka. Kabuhis ang katawhan, nangin delikado pa. Gani ako nagapati sang hashtag stay at home. Magtinir sa balay. Kita magpahimunong. Agud sa COVID, malikawan naton. Ang curfew kag quarantine, aton sundon. Social distancing, aton paggamit tinahon. Mag-sanitize, mag-face shield, kag mag-face mask gid. Para kita iwas sa COVID. Mga bata, hindi sagay pasuway. Hindi sagay tambay. Amo man, nanay kag tatay. Kita magbiniligay. Maghiliusa sa paglupig sa sininga pandemya. Papaspugon ang lawas. Mag-inom sa bitamina. Mag-count sa masustansya. Hindi lang magpasubra. Basi ikaw magdabyana. Pareho si Moabian nga nagatinambok na. Hindi gid magkalipat sa pag-ehersisyo. Abyan, likawi din ang bisyo. Ako nagapangabay, patakaran sang gobyerno irespeto. Kay hindi man tanan para sa aton. Labaw gid sa tanan, kita magpangamuyo. Pagtuo kag pagsalig sa Dios, aton ipabakod. Mga biktima kag frontliners, aton iampo.